Nagpatigayon sang clean-up drive ang mga katapo sang City Environment and Natural Resources Office o Sentro kag General Service Office sa suba nga sakop sang Sitio Paraiso, Barangay Cubay, Haro, Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Analie Padilla, iya ginpahayag nga naglabot sa Ginubalabanta at 3 tubtob 4 ka tonelada nga basura ang nagsupot sa suba nga sakop sang ila barangay bangod sa tubig ulan nga dala sang Bagyo Verbena. Dugang paniya ang mga basura posible na galin sa junk shop sa San Isidro, Tabuk, Suba kag mga kabaranggayan sa ibabaw nga bahin. Suno pa kay Padilla, magluwas sa clean-up drive kada Sabado, kinahanglan pa nila magdoble sang puwersa bangod sa kadamuon sang basura. Rason nga nangayo sila sang bulig sa Senro kag GSO. Ari diri ang GSO kag City Enro sa pagpatigayon sang clean-up drive. Kay ang ini nga mga basura, hindi niya sang barangay Cubay. Kundi nagdaludo lang ni sang pagbagyo, nag-agi na diri sa amon, kag na-stuck siya. Kay tungod, kumbaga bala naabtan siya sang hunas, nabla sa tubig. So that time sa to, grabe ang tubig, do lapaw na diri ho, gapamangpang na. So amo na nga grabe ang sang basura.